palangga namon nga mga tagpalamati, maayong adlaw gid sa inyo tanan. Padayuno nato ng kasugpon sa kasaysayan ni Sir Larry Carumba nga aton gintiguluhan. Root Flight, diri sa aton palatuntunan. Dubu-dubu! Oh my God! Ang amon presidente sa Pilipinas nag-offer sang amnesty sa mga undocumented OFW diri sa Middle East nga magpauli? Oh my God! Amo na ining ginahulat ko! Mapauli na ako sa Pilipinas. Kag kung makaabot ako sa Pilipinas, ipang-distribute ko ang akong resume sa mga recruitment agency. Agud nga, legal na ako makabalik diri liwat sa Saudi Arabia! Diin ka naghalin, Larry? Wala lang, Nay. Naglibot-libot lang. Gusto ko lang balikan ang akong childhood memories. Siyempre, bulak, alibangbang, pispis, kag isda. By the way, Nay, may mga isda pang aquarium man gali nga ginabaligya sa sidewalk sa market, Nay, no? Aba, oo, may ara. May mga nagasagod man sina nga mga mahuyugon. Ay, madali gid lang, Nay, ha? Hello? Hi. Good day, sir. May I speak to Mr. Larry Carumba, please? Speaking? Sir, this is Roslyn from the recruitment agency for Saudi. I am calling to inform you that the job you applied for is now currently vacant. Oh, thank you for letting me know that. Ma'am, okay. I will go to your office as soon as possible, ma'am. Okay, sir. Bye. Ay, salamat. May nagtawag na. Medyo malawig-lawig man ang hulat ko ba? Imagine nga December pa ako nag-abot diri. Subong October na. Uy. Ari pagit. Hala. May nag-inform naman sa akon nga available na ang akon kin-applyan. Yes? Okay. Thank you, sir. Daw masako ang inandar sang cellphone mo? Oo, Nay. Kinahanglan ko na magbalik sa Manila, Nay. Madamo na sang opportunity nga nagahulat sa akon. Tiun na nga mabalik ko liwat sa Saudi. Ari na ako sa Saudi kag nagatrabaho bilang admin assistant sa US Armaments. Diri nagabakal sa mga tangke di gera ang Saudi sa amon company. Okay gid ang sweldo ko diri pero pananglit mag-end ang kontrak namon kag sa lain naman nga country ang Saudi magkuha sang kontrata pareho sang French Armaments. Kay amo man sinang bati-bati ko. Ma-apply na ko kadaan sa iban agud nga makasaylo na ako gilayon. Gikan sa US Armaments, saylo sa fashion industry. Subong, arin ako nagatrabaho sa medical company. Doon ginapamatyagan ko nga dili na gid kuya stable. Kag siguro, dili na ako ma-for good. Larry! Ay! Miss Jane, thankful gid ako nga nakatrabaho ko ikaw diri sa Saudi. Nga kapwa ko man Pinoy. Me too, Larry. Kamusta ka naman doon sa iyong apartment? Well, I have a peace of mind there. Tama ka. Ano naman ang ginagawa mo sa apartment pag nag-iisa ka lang? Well, nagdo-drawing, miss. Bangod may kaugalingon nga apartment si Sir Larry, kag malayo sa Filipino community. Sa tagsa nga magpauli siya sa hapon halin sa ginatrabahoan nga medical company, ginahinguyang niya ang iyation sa pagdrawing sa mga butang nga iya nahamutan sang bata pa siya, kag nang gamot na sa ipaminsaron. Ina, amo ang pagdrawing sang pispis, bulak, isda, kag alibangbang. Sa sulod sang 15 years, nakadevelop siya sang iya original nga concept. Gintun-an niya sang maayo ang tanan nga anggulo sang iya mga subject, pati na ang mga color combinations. Kagin paint na ini sa canvas. For the very first time, sang nabalitaan ni Sir Larry ang isa ka art on the spot competition sa Philippine Embassy, nag-entra siya kagin palad nga nakadaog sang second prize. Sang masunod nga tuig, siya na ang nakahit sang champion. Nagdugang ang kaukod ni Sir Larry sa pagpaint sang tagsa kaginadekta sa iya sang pensar nga konsepto. Kag sunod-sunod na nga mga awards kag achievement awards ang iya nabaton. Tub-tub isa ka adlaw, kaupod sang iya mga colleagues sa corporate company nga iya ginatrabahuan, nag-travel sila agod nga mag-holiday.
so silent? Ha? Ay, nagakaurungan ako Kay bisan nagabiyahe kami, ang unod sang ulo ko, amo ang pag-conceptualize sang akon obra maestro. God, no! Naglupok ang reptile sa amon kinasakyan! Ay, nagapala-pala ang amon kinasakyan! Wala ka pulis ka na sa lakay! Hindi! Where am I? You're in the hospital. You and your coworkers had an accident while you were traveling. Gusto matuod. God, how am I doing, doctor? Why can't I move properly? Just rest. You need to rest well and for a long time because you have a severe pain you have suffered. You have fractured bones in your shoulder. God! Bangod sa aksidente, kag hindi makahulag sang maayo si Sir Larry, madugay siya nga nagpahuway. Wala siya guwa-guwa sa iya apartment, sang na-discharge siya sa ospital. Bangod malayo sa iya pamilya, siya ang naningwa nga makatherapy sang iya mismo mga kamot, kag makapadayon sa iya pagka-visual artist. Nakahuman siya sang madamo nga frames. Sang mag-ayo na siya? Dire ako sa basement sa building. Dire ko yung smoke. Ay, wow! May latest nga model sa lakyan nga nagdulog malapit sa akon. Kiber kung sin o mang kamuyo. Hi, Larry! Hala? Ginbugno ako sang driver? Hala? Siya gali ning Pinoy nga driver sang doktor nga Pinoy man. Kag super influensyado siya diri sa Saudi. Super rich abi sa iya eh. Ba, siya gani guruin ang manaog nga nagapalapit sa akon ho. Hi, Larry. Oh, kilala niya ako. I'm Dr. Richard. You know, I have a party. It's my birthday. Can you come? I am inviting you. Sure. Hello, Larry. Hello, Doctor. Happy birthday. Thank you. Here's my gift for you. Wow. A beautiful artwork. Did you make this? Yes. Wonderful. A fish. An abstract. Oh, so beautiful. Thank you so much. Thank you so much. By the way, I have someone to introduce to you. He's also a Pinoy. Okay. Rodius, halika dito. Hi. Larry, this is Rodius, editor-in-chief of Saudi English magazine here in Saudi. Okay. Hi. Napahanga ako sa iyong ginawa, Larry. Can we visit you tomorrow? Sure. Ang dami mo na palang nagawa dito na paintings. Yes. Picturean ko mga ito Kailangan kitang i-feature. At dahil ikaw ay first Filipino the visual artist, I feature you sa magazine. Gawin ko itong 2 pages for publications. Upang ma-spread all over the world ang inyong mga paintings. Really? God! Diri na ayhan magalupad ang pagbantog sa ngalan nga Larry Karumba. Buwas inyo mabatian ang matahumpang nga kasugpon sang kasaysayan ni Sir Larry sa iya kasaysayan nga aton gintiguluhan. Route Flight, diri sa aton palatuntunan. Dubu-dubu, ginadulot sa inyo sang RMN Drama Center.